Wala pa sang person of interest nga ginasundan ng kapulisan kaangot sa lalaki nga nasapuan patay kahapon sang aga sa ubos sang Taytay nga sakop sang C1 Road Sook, Arevalo, Iloilo City. Ginkilala ang biktima nga si Aurelio Diaz, 40 anyos, tumandok sang Haniway, Iloilo, apan nag-e-estar na subong sa Maliao, Pavia, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Michael Tuburan, ang hepe sang Iloilo City Police Station 6, iyagin pahayag nga nagakonduct pa sila sang backtracking sa mga kopya sang closed circuit television footages agad nga makakuha sang impormasyon kung sino ang ulihi nga kaupod sa nga mga biktima. Sandig naman sa pamilya Miyerkules ang gabi sa naghalin si Diaz sa Maliao, Pavia, apang wala nakapahibalo sa ila kung sa din ini makadto. Makapilaman ini ka beses nga gintawgan sang pamilya apang wala na nagsabat. Wala sang kilala ang pamilya nga kontra sang biktima. Gindangot man sa mga pulis ang impormasyon nga wala na nakitaan ang Honda nga itong nga motorsiklo sang biktima nga ginsakyan sinihalin sa Pavia sa Miyerkules ang gabi. Matandaan nga nakitaan sa Bakawan nga area malapit sa Taytay ang mga bangkay. Wala man sang CCTV sa mga lugar. Nakaangko ng biktima sa dako nga pila sa likod nga parte sang iya ulo nga gintunaan sang iya nga kamatayon. Wala sang ID kaga nagapaon sa seryoso ng malaya sa motis nakaipit sa iya ilok. So far wala kita so may nakita nga footprints leading nga bidre sa crime scene pero may mga ebidensya kita nga na-recover nga gin-process man sang soko. Tanawon naton kung sino diri ang pirmi nga kadto diri nga tao. May mga suspicious individual nga nagakadto diri amo na sir nagapanawagan kita sa aton nga kulturan nga base sang kagahon may jogging diri or may nabalabayad sila diri something suspicious or unusual may nabatian sila nga gahod. Si Police Captain Michael Tuburan sang Iloilo City Police Station 6.